Banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Mabuhay po sa lahat po ng Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Monday. No, yara kita sa ato sining pangalagad sa ika-20 ng adlaw sa bulan sang Hunyo tuig 2022 mga kaaksyon. No? Liwat kita nga magainop danaya. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining odto kabayuntang nakapanyaga na ang halos kalabanan nga mga kaaksyon naton. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan sa aksyon na BBB. Tubdob kita sa Tagnalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon na reporters, mga balita nasyonal karon dugay-dugaya kag kalakip man ang pila ka mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta ang mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad? Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa Kanginan Plus ang ato sining nga mga kaaksyon sa Oriental side kag sa probinsya sang Guimaras dira sa mga kabanwahanan sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa Kanginan? Kabayuntang okslang kita sining mga inoras kag kalakipman sa ato sining mga kaaksyon dira sa probinsya sang Capiz, Aklan, Antique kag tubtob sa Malabutan sa aton sining pag-broadcast mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sa kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Canto. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining udto karon dugay-dugay aton hibaloon ang mga report sa aton sining mga aksyon na reporters sa Kapitolyo Provincial. Igabalita ni aksyon na Marlon Hinovia dugay-dugay ni may kang tanan sa pagpalayag sang Romblon Gobernador nga si Riano, Vice Governor-elect Gutierrez kag Congressman Madrona nagbisita sa Kapitolyo Provincial, Syudad
sang Bacolod ginsapol o sinapol gin patigayon sa Social Hall subong aga. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Dale Salazar Benitez Administration pagadulaon ang Bacolod EOC kagitugyan sa city disaster ang COVID response. Sa balita naman sa BCPO, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kang tanan sa Bacolod City Police Office Director Colonel Thomas Joseph Martir. Nagapating ang sunod-sunod nga shooting incident sa syudad sang Bacolod. Posible kaymuan sa nagailinaway nga grupo sa droga. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon John Diaz Bako sang isa ka construction company sa syudad sang Sipalay na sunog. Kag pinakaunang Type A standard building sa PNP sa Negros Occidental gininagurahan sa Banwa sang Hinubaan. Sa balita naman kay Aksyon Alvin Graba sa Patrol, Christopher Guanzon nakabaton pagpamahog antes ginpatay suno sa iyang asawa. Sa dugang pang mga balita sa Patrol Grocery Store sa Barangay Anahaw sa syudad sang Hinigaran na sunog kaina sang aga. Sa balita naman kay Aksyon Art Tayhopon sa Special Assignments Bagani sa Paglilingkod Award ginhatag sang LTFRB sa pamunuan sang Vallecar Transit Incorporated bangod sa nahimo nga serbisyo sang kompanya sa tion sang pandemya. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotti binimay kang tanan sa 51 anyos nga babaye nga may kaso to count sang pagpangawat arestado sang kapulisan. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patiño sa unang distrito sa Banwa sang Calatrava kaso nga parricide ang posible pangatubangon sang amay nga nakapatay sa iyang anak sa Banwa sang Calatrava. Kag sa balita naman kay Aksyon VG posible sa ikalimang distrito suspitsado nga nagbuno sa iya bayaw sa Banwa sang Isabela pasakaan na kaso sining adlaw. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, security guard ginbaton ang pagpangayo pasaylo sang SUV driver nga nagbunggo sa iya apang padayon ang pagpasaka sang kaso. Department of Health o kung DOH ginklaro nga wala pa sang surge sa COVID-19 sa piyak sang pagsaka sang kaso. Presidente-elect Marcos Jr. nagpahayag pagsuksok sang face mask padayunon. Kag abogadong Pinoy ho patay matapos mabiktima sang pagpangluthang sa Estados Unidos. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dilig lamang madugay, i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page. Liwat i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page. Plus ang inyo sining mga greetings basta jutay lang para makomodar ta ini tanan mga kaaksyon. Sige, daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. This news sponsorship.
Ayos, sige namyaw tanaya sa mga kaaksyon tang pamati sa sining udto kay Alex Montesa. Salamat gid sir, no? Alex Montesa, kay Karen Miraflor, Jamaica Jara or Jamaica Hara, no? Emily Morden, Joshua Christopher Velas, kay Baby Yubski Lapi Jr., no? Imbong Jocampo, Liberty Benete Nobaldo, Reggie Bigot, Donald Cabasag, Rufino Era Gavinio, and Madam Virginia San Antonio Alpenda, Christy De La Cruz, Army Phil Ormando, Manjo Arnijo, Mirian Efren, kag Madeline Guevara Custodio, no? Salamat gid. And kay Mirian Efren naman siya. Don din Cabo, salamat gid sir, no? And Manjo Arnijo, Madeline Guevara Custodio. Salamat gid. Gatamyaw lang si Madam Virginia San Antonio Alpenda sa iya sininga anak sa kay Roslyn Bison sa Calatrava. Cagnoli Alpenda sa Iloilo. Salamat gid dalin sa kay Madam Virginia San Antonio Alpenda. Imbong Jocampo, ara naman, and Donald Cabasag, Christy De La Cruz, no? Dira sa DSB. May lang pag monitor. Manjor ni Hora naman, present naman siya. Sige, daligid lang mga kaksyon na standbayan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, las 12:13 ng aton oras. Standby Aksyon Alvin Graba. Kuhaon ta dugay-dugay ang balita sa patrol, no? Live extension na Coffee Mix sanay kita. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa iluwantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol, asawa sang ginpatay lang nga tricycle driver to nga si Christopher Guanzon nakabaton pamahog no antes ginpatay suno sa asawa sini mga kaaksyon. Kag grocery store sa barangay Anahaw sa Banwa sang Hinigaran na sunog kaina sang aga. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex nagalaom ang pamilya Guanzon nga masolbar ang kaso pagpatay sa iya sining himata nga si Christopher Guanzon, isa ka tricycle driver kag ini matapos nga gilutang kagabi sa Santa Ana, barangay 31 diri sa syudad sa Bacolod. Nawasulo sa iya nga na ara man ang iya sining kooperasyon sa iya sining pamilya sa mga kapulisan sa idalo man sa police station number 6 nga para sa madasig nga pagsulbar sa sining kaso. Now sunod diri kay Jenny Rose Guanzon Action Rex amo ni ang asawa sa biktima nga iya sining bana ginlutang isang wala makilala nga suspect sa atubang mismo sa 14 anyo sining bata nga nagaagda pa nga magpanihapon Action Rex. Galing iya sining bata paglutang? Action Rex ara kay ara sagwa ang iya sining bata. Kay that time kauko na kagabi birthday celebration sa magulang abi sang biktima. Ang natabo diri suno sa iya nga nakapanaog na actually ang ining biktima Action Rex more or less mga 1 meter pa lamang gikan sa iya sining tricycle.
naghahana na kuntani mga sulod, just so happen ngayon siya ang gindutang sining wala makilalang suspect. Now nagapati man si Jenny Rose sa posibilidad nga base bala nga may naakig sa iya sining bana, posible pa pasayro kung sino pa kay sunod sa iya kagbase sa pag-share o kung gin-share sang iya sining bana 3 ka bulan antes ang ining insidente may ginpahayag si Christopher nga may isa ka pasahero allegedly isa ka kawatan nga wala gin pasakay sang iya sining bana kay ipasakay mga kinawatan ba lang ang pagkabutang kaga diri action rex nga ginpahug ang iya sining bana nga tiruhon. Kaya mo lang to? Amo lang to ang isa sa nakitaan na recall git. Grabe ba? Oo, amo lang ning na recall sang iya sining asawa kag amo lang man to kag wala man sa nga iban but as to sa illegal bala action rex kung bala involved ini sa mga illegal wala suno sa iya kag wala man Pero involvement. daw 2017 daw natukhang ni? Sa action na Rex 2017 na lista ni siya kag natukhang ni siya action Rex as a user pero nagpag-una ni siya suno sa iya sining asawa kag wala naman action Rex. In fact sa paglaraw guay man gani sa iya sining asawa masyado ini kabuot bisan sa iya sining gani nga mga pasahero kung wala inuplititi okay lang guay man ginasukot action na Rex and iya diriya ginpahayag kung may involved ni sa illegal drugs suno sa iya wala man action na Rex kundi ginpahayag sini nga mainabyanon ang iya sining asawa kag hindi na gusto sa illegal. Ari action na Rex ang pahayag ni Jenny Rose. Nabatian ko man siya ngaran sa sagwa. Dasan gulpila may naglupok. Dasan ang bata ko gadalagan sa kong gahibi. Ngas papay ako na. Kaya nang parking sa motor pa mo na mo. Bali siya na naog pa mo na. Kag nagliso na. Sabot si Milo, nakapanaog na gising. Nakapanaog sa motor. Yung nakatindog na sa mismo. Distansya sa motor. Mga, sana man guro kami tero. Halin sa motor niya. So, bali, ang nakakita din. Bata ako gidya nga 14 years old. Nga nagatindog sa tabok niya nga gagda siya pa niya po. Balik ko siya kuno iya sa nagtiro. Taglutang sa kaysan. Single mo to. Scooter, oo. Scooter siya. Pero nakasuksok sa helmet. Oo, naka-helmet siya. Antis na tabo, may mga pagpamahok na sa iya kabuhi. Wala man, wala siya ka-istorya. Sa last na mga past 3 months, nakamuno sa ako. Nagibiyan siya tayo sikod mo. Pasayro siya, naging kargaan siya kinawatan. Tinakig siya, kaya nga ako nung kargaan siya kinawatan. Gali iya, kung manakpan sila, gali iya, madalahig siya. Naging sabat sa kuno siyang nagkarga siya nga. Di ano ginareklamo mo, kinabayran ka man. Yan, pero tinga ang ikarga nyo, biki kabalo ka mo kinawatan. Ako di madalahig kami karon. Mag-cross ng yapon, dalan, tanga doon, tiroon, tagig ka. Di ini na tabo. Daw wala lang ko kaano siya, kaya yung istorya, ya, amo malala sa akon mo. Ginabala ko sa nga, hindi ka lang magsali, kasi hindi mo na ibalan pa minsaro nila. Kung sila seryoso, basta ikaw yan, kung kayo magalong ko, kalakat ka sa dalan. Pero so far, amo lang na ang nakita. Amo lang na yun naman yung sa akon before. Pero aside sina, why man sa may ginamuno nga may pagpamahog pa? Wala, yung siling yung ano, wala. Wala man na-involve si Mr. Kasi sir, kay gabi ay lang man siya tayo sikunda yan. Malala, di ko naga, idulong niya kami sobrahan. Pagkagabi, sugato niya naman kami na, doon sa maupod kami puli, di sa balay. May panawagan ka? Wala man ko idea kung ano gid man ang rason sa natabo sa bana ko, pero kung ano gid man kabay pa nga marapana na ang nagano sa bana ko siyempre kabalogi ko yung bana ko yung dito yung tunto nga tao. Bisa ni pamangkot ali sa mga lugar hindi to ya tunto. Makigamigo to ya kag hindi to ya dalo ko kasi tao. Sa di mo to dalon pala amigo gito ya sir. Aksyon na Rex nga pahayag diri ni Jenny Rose. Sa dugang pagkinaton nga balita dito naman sa banwasang Hinikaraan, ginabulubanta 80,000 ka pesos nga balor sa pagkabutang ang natupok sa kalayo sa sunog nagluntad sa crossing Anahaw, Barangay Anahaw, banwasang Hinikaraan, 1:05 ang takna kay na sa aga. Sunod diri kay FO2 Von Andrew Cayetano
ang ground commander and at the same time arson investigator sa Hinigaran Fire Station ang nasunog isa ka baligyaan nga ginapanagiyahan ni Nelson Havillana. And kay na aksyon na Rex sunog diri kay Cayetano, nagkuha na siya sa sample sa good ipa-check. Ano kada kuning nasunog ni? Sa kabaligyan, isa kidya ka bloke, aksyon na Kadako, no? Sa picture mo diyo? Oo. Amo ni aksyon na Rex ang nasunog. Kag nagkuha na siya sang sample mo kay na sang aga para ipaidalom sa examinasyon o kung laboratory agud ibaluon gid kung ano ang gintunaan sang kalayo sa diin as initial pa lang action Rex sunod sa iyap sa posibilidad bala nga electrical in nature kay nagumpisa ang kalayo sa kusina dampi sang baligyaan kag ang nakitaan dito nga may arabal extension pero ang wire nga gingamit ang nipis bala aksyon na Rex hindi siya advisable hindi siya advisable nga posible amuni ang gintunaan sang kalayo. Ari ang pahayag portion ng gida sang pahayag ni FO2 Von Andro Cayetano. Sa laboratory, paninamon ng mga samples namon nga nakuha dito para matanaw namon kung sa kurente maginaghalin ng sunog, sir. Di nagka-originate ang sunog, sir. Sa southern part, sa likod sang kitchen nila ayon. Kuryente ang isa sa mga ginhalinan. Oo, sir. Dako gid ang possibility nga kurente ang ginhalinan sang sunog, sir. Kay flat cord ila gamit sa ila suga. Tapos nakasabit pa sa alambre. Manang isa, sir, sa gintunaan sa kalayo, sir. Oo, sir. Amo na sa sir. Aksyon na Rex ang kabayan niya lamang sa pahayag diri no ni FO2 Cayetano. Sa aton pinalangga nga mga tag-palamati life extension vitamin D3. May mataas nga dosage ang Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba, Life Extension Super Fiber anay kita, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Akson Alvin sa iluhan tang balita ni Akson Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Inimay kang tanan sa Benitez Administration blaho. Pagadulaon ko no ang Bacolod Emergency Operation Center kag itugyan na lang sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang COVID-19 response. Yari ang countdown sa report ni Akson Dale Salazar. Akson Dale.
Action Rex dulaon sang Benitez Administration ang Bacolod Emergency Operations Center kag itugyan sa isa na gid lamang ka departamento ang tanan nga mga COVID-19 response sang syudad sa Bacolod kag amo ni siya ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Action Rex kay nabigad nga Sabado di isa ni sa maging pamangkot sang katapos ang media kon ano ang mangin plano or status sa Bacolod EOC sa pagpungko sang Benitez Administration. Action Rex ginpahayag diri sang incoming mayor nga ti iya ginalantaw nga subong Action Rex nga COVID-19 situation hindi naman natanto ang mga aktibidad kag programa si dalong sa Bacolod DOC rason nga ti i-collapse ini siya kag tanan nga functions kag responsibilities itugyan Action Rex sa Bacolod CDRRMO. Una naton pamatian si Bacolod Mayor-elect Albi Benitez. I-collapse na siya, no? So, it was designed to respond sa pandemic, sa COVID situation. Kaya ang COVID subong is not as hindi naging tama ang mga operations, ang mga activities niya. So, i-collapse na lang sa isa ka department. Most likely, DRMO. Rex na batian ang tingog ni Mayor-elect Albi Benitez sang reaksyon si Dr. Ana Marila Arnie Fornan ang karon nga pamuno sang CDRRMO Action Rex. Actually nga may mga inistoryahan naman sila sa nga masunod nga alkalde pero may rapas sa mga pagsinapol nga patigayon ng Action Rex kay buwas nga lang magapadulong pa sa Iloilo si Dr. Fornan and then pagbalik amo na i-conduct or patigayonon ang ila sini nga pagsinapol. Dr. Fornan, posible nakamuno si Dr. Edwin Miraflor, ang officer in charge sa karon sang City Health Office, nga ang nagauyat sa ang National CDRRMO and then sa Regional Action Rex sa ang Regional DRRMO. Rason nga posible nagsunod man sa Paminsaro de Benitez nga itugyan na gid lamang sa Bacolod CDRRMO ang COVID-19 response sang syudad. Ari ang sabat ni Dr. Fornan, ang pamuno sang Bacolod CDRRMO. Why pa kami ka-meeting? I think ma-meeting pa kami. Pero pag istorya na namon, nakamuno man siya nga kung kinanglan pagid ang kay ginmunuhan siya ni Dr. Edwin mo nga ang ang sa COVID. Ang head sa regional kag national is the DRMO. So kasi amo na nakasulod sa ulo ya. Okay. Pero why pa ma-meet doc? Why pa kay may ginapaubra pa siya sa akon. Basta after kay mapailuilo pa ko boss. Ina ba ko sa secretary after na lang kay mapailuilo pa ko. Okay. Pero ma-meet ka mo before mag-end ang sining administration. Base, ma-meet kami liwat kay may ginapaubra siya sa akon, may napapresent siya. Action Rex na batihan si Dr. Fornan sa CDRRMO kung madumduman tiya ining Bacolod Emergency Operations Center amo na siyang gintukod Action Rex na nagpadulong tublasad to ang retired general nga si Sir Mel Feliciano kalang iya sining asawa Action Rex nga amo to sang nagtimbuo ka ang kaso sang COVID cases sa syudad gin-establish ang EOC nangin centralize na mga datos sa information pero ti subong naghagan-haganan nagkanay-kanay na ang sitwasyon sang COVID diri sa Bacolod City itugyan na gid lamang sa CDRRMO amo na siya ang plano sang masunod nga administrasyon. Update ya balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar. Action Art tayo pon standbayanay sa Bacolod or sa special assignments mga ka-aksyon. Kadtuan ta karon dugay-dugaya. Ini may kang tanan sa DTX 500 capsule, no? Mas dako Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution.
Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy! Wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga passing para traffic to or nag-traffic dito sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkakas. Aksyon Artay Hupon bagani sa paglilingkod award ho ginatag sang LTFRB sa pamunuan sang Vallecar Transit Incorporated bangod sa nahimo nga serbisyo sang kompanya sa tion sang pandemya. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Artay Hupon. Aksyon Art. Hatagan Aksyon Rex ang award alin ini sa talakapan sa DOTR kag subong man Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB amo ining baganihan o bagani sa paglingkod award sa diin ini pagkilala permado mismo ni Transport on DOTR Department of Transportation Secretary Arthur Tugadi ginatag ini no sa presidente kag CEO sang Yanson Group of Bus Companies kadungan ini sang founding anniversary nga ginapatigayon sang among taratapan last June 17. Ining bagani award sa next pagkilala ini ang tiya sa nangin papel kag kontribusyon man sang kompanya sang bus sang Vallecar Transit Incorporated nga naghatag sang ila pag-serbisyo especially sa tion sang pandemya sa din nag-provide sa mga salakero nagpadayon sa ila pag-biyahe especially agad mag-cater sa pila ka mga medical workers o kung frontliners sa itong tiyempo lang at the height of COVID-19. Now, bangod sining award, sunod rin sa kay Ma'am Jade Sibalios, ang Media Relation Officer sa VTI, sining isa inisang padayon na commitment sa ila sining taratapan na mag-serbisyo, especially sa mga pumuloy, hindi lamang actually diri sa Negros, kag Bacolod, kundi sa bilog man mga lugar nga may ara sila sang operation. Now, sa piyak na bahinti, siling ni Sibalios, alin pa man sa una, may pandemya magkagwala, kag may award man o kunwala, iniyan ang commitment na sang pamunuan sang PTI. Yari si Jade Sibalios. Ang nabaton nga award sa amon President and CEO no amoning bagani sa paglilingkod award alin sa LTFRB. So sang June 17 gin award sa iya no. So dako gid ang iya nga pagpasalamat sa LTFRB kag sa DOTR sa pag-recognize man sang
serbisyo sang ginpatigayon sang sang Valacar Transit kag sa kabilugan ngayon sa group of bus companies at the height ng pandemic nga wala gid nag-untat sa pagbiyahe kag pagbulig sa mga LGU sa pag-transport sa mga frontliners. Di halin tayo sa una si Sir Laruaya bisan may award man kag sa wala. Siya gina siya gina-operaya gid ang dapat gina-improve ang serbisyo sang iyang transport companies sa paghatag sa maayo kag komportable na serbisyo sa riding public. So sa gihapon magapadayon ininno kag amo na ang isa sa mga dako nga vision sang Valacar Transit sa paghatag sa maayo sang serbisyo sa anuman nga paagi kag sa anuman nga kalamidad. Sa plat na bayan action guys, kundi may arasang meeting gapon kag plano man dito sa national na provincial buses nga mga operators ang ila association way pasubong nila ulat pang update kung para maprobahan man kag dayon nila ang desisyon sa ilas nga grupo ang notya sa posible pagpasaka naman sa PTN especially sa wala untat nga pagsaka sa presyo sa gatong. Ato sila balita buhilog ginatulong sa inyo sa karuan sang supervisor sa life extension. PBB program aksunat tayo po na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinakson Artay Hupon, balita gikan sa special assignment. Aksyon Marlon Hidovia, standby anay, no? Dari kita na sa car aircon cleaning system, mas nami kung marubugnaw ang aton silinga sa lakyan. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga serbisyo. Katuantang balita ni aksyon na Marlon Hinovia, Romblon Governor Riano, Vice Governor-elect Gutierrez kag Congressman Madrona nagbisita sa Kapitolyo Provincial. Syudad sang Bacolod, Sinapol, ginpatigayon sa Social Hall subong aga. Yari ang countdown sa report ni aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Lorex sa diri sa mga Social Hall sa Kapitolyo Provincial nagkasentro diri ang talakayan sa plano sa probinsya sa Romblon nga pag-adapt sa siring pinasahi nga One Hospital Command System sa gobyerno provincial sa Negros Occidental. Subong nga aga nagbisita diri personal ang mga matagas ka opisyal sa Romblon sa pangunan ni
Governor Jose Riano, ari man diri ang Vice Governor elect no nga si Armando Gutierrez, ang congressman sa Lone District sa Romblon nga si Eliandro Jesus Madruna. Ang plano sa Romblon nga i-implementar nila, sundon nila bali ang One Hospital Command sa Negros Occidental ag ang consignment basis sa mga bulong. Di man gindayaw gani sa mga Romblon officials ang economic enterprise pattern ang Negros Occidental. Yari si Governor Bong Lacson, unahon tatapati sa ato sining interview. Well, basically, he brought in his team from the province of Romblon to learn about our One Hospital Command system, to learn about our consignment. So basically, it's a learning experience on the part of Romblon. And the governor of Romblon was also my colleague in the Vice Governor's League for 2 terms. And now we're both also on our 2nd term as governor. So, most welcome them here in our province, and I hope that they can really learn something from our practices. Dahil naman ni Governor Riano, ginasiling niya nga dugay na niya ining plano, kaya manti nagopna naman sila dugay ni Governor Lacson sang siya ang Vice Governor pa lang, si Gov Lacson, Vice Governor pa man lang. So abyan na kini sila nga duwa. Pasalamat kani si Gov Riano na tigayon ganing pagbisita niya personal dari sa Negros Occidental. Yan si Romblon Governor Riano. Gob? Yes, magandang tanghali. So, why are you here in Negros, Gob? Yun nga, unang-una, matagal na ako nag-request kay Gov Bong Lacson, kasi siya po ay kasama ko as Vice Governor. That was 2016, 2019. 2 term ako Vice Governor, 2 term din siya, So, nung tumakbo siyang Governor, ay tumakbo din ako ng 2019. Nanalo din ako. So, he is my friend talaga. Why did you choose Negros? Yung may mga best practices kasi dito siyang maganda, like hospital operation, yung consignment basis sa mga gamot, napakaganda. Then yung tourism, saka yung mga economic enterprise dito sa Negros, gusto namin i-pattern, mga best practices. Ang katanungan aksyon na rin sa palayag ni Romblon Governor Riano. Karang talakaroon kami palayag man si Governor Bong Lacson angot sa sining meeting nila o sinapol nga patigayonon sa tunga nila ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez. Ang report kinamaton ta by Monday, ang ilang sa nga sinapol. Ubod ang City Director sa BCPO kaga sang NOC PPO. Ang agenda amo pangitaan sa pamaagi kung paano mapaganahagan o kung maresolbar ini sunod-sunod na krimen nga pagpatay dari sa Bacolod pati sa ibang nga lugar sa Negros Occidental. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon Marlo Piruvoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinakson na Marlon Hinovia. Ulay hununtang balita ni akson na John Diaz sa Nokpo. Bakho sang isa ka construction company sa syudad na sang Sipalay. Nasunog ho. Nasunog ni siya kay nag-short circuit siguro. Why ni crime? Suno sa mga kapulisan. Kaya yung unang report NPA kunong nagsunog pero sang ulihi wala kuno sang mi nga grupo kundi nasunog lang kag pinakauna nga type A sa standard building sa PNP sa Negros Occidental gininagurahan sa Banwa sang Hinubaan. Yaring kaundan sang report ni aksyon na John Diaz sa Nokpo. Aksyon John. Ging klaro man aksyon Rex sang si para PNP nga
si Vice Mayor Oscar Montero Jr. ang nagapanagiya sining bakho nga nasunog tinalikdan nga adlaw o kon kapon abis ang kagahon da mismo sa area sang sitio Alaw-Alaw, Barangay Kamindangan, syudad naman sang Sipalay. So di kay Police Major James Latayon ang hepe sang Sipalay City PNP nga ang natabo sinidiri ining bakho ang ginapanagiyahan sang Supreme ABF Construction amo ni ang construction firm nga nagatrabaho sa pinaka mga dalanon kag proyekto dra sa ikaanong nga distrito Conchix District diri man sa Negros Occidental. So diri kay retired action Rex ang ilagay katuan ining area na ibaluan nila nga mga pasado alas 5 ang takna sa Hunyo 18 Sabado ining adlaw ining nga bakho nga ginamanayhon ni Genesis Hodilia 22 anyos ang Purok Talong, Barangay Hirmontilla sa Sunod Man sa Sipalay ang nagabiyahe ni Action Rex kag magapadunong kontani sa area sang sitio Alaw-Alaw sa Barangay Road sang nakapalimaho ining driver nga do miara wala na sunog nga wire sa sining salakyan mismo. Rason kung nga nagdesisyon siya nga ipahigad ining bakho kag sikyan nila Action Rex sa uli ginbilin niya kaya nagdesisyon siya nga magpauli kag ginpabalong motor pool o kunabi mekaniko sinidiri sang nagluntad ni electrical trouble. Ginbalikan niya ni pagkaaga nakibot na lamang siya nga upos na o kung nasunog na Action Rex ining nga bakho kag ginapayag man diri kay ginkatuan sang Sipalay City PNP ila dito na ibaluan nga ang report na unagit kuno ginsunog sa pila ka mga rebelde nga grupo pero according diri kay Latayon wala sa naduntad nga kaangay krimen magod nga may ara mad detachment kon army nga nakabantay malapit sa lugar. Wala labot sinadira may ara sa watchman nga nakakita nga ginpayag niya nga wala sa iban nga nakapalapit sa mga lugar o galing partikulong palimaon nila dito sang aso gikan sining salakyan nga gulping nagibol ang Kalaya Action Rex sa nga resulta sa pagkasunog sining mismo nga bakho. Yari si Police Major James Latayon sa interview. Sige, ang initial pa lang nga findings kanina, ang kagabi kasi, ang bal na naging tunog. Pero, sanggin sa kantuan na, ginimbestigahan, daw may nagka-trouble gali early. Nagka-trouble early na, then, siguro, ang initial nga findings nila is na, sa mga faulty wiring, army nga na-standby, so daw imposible nga, masunog. O sir sa tong company na to. Supreme ABF. Action Rex sa batihan si Police Major James Latayon ang hepe sang Sipalay sa TBNP. Sa ibang pang balita, dito sa may banos sang Hirabaan, gininagurahan Action Rex sining pinakauna nga Philippine National Police Type A Standard Building diri man sa Negros Occidental Police Provincial Office sa maning iya nga bago nga building sang Hilugaan Municipal Police Station. Ang inaugurasyon ang ginpatigayon tinalikdan nga adlaw Hunyo 17 kag ini suno kay Police Major John Ganzon ang hepe sang Hilugaan PNP hindi naman tanto mo sa nakalayo sa may proper no sang banwas sang Hilugaan Action Rex. Sunod diri sa iya the most likely mga 1 kilometer away lang man ini ang distansya from old nga Municipal Police Station ng Hilugaan sa sining bag-o na naman. Ang inaugurasyon ang gipamuna mismo ni Police Brigadier General Archival Macala, ang Deputy Regional Director for Administration sa Police Regional Office 6, kagaraman sa Negros Occidental Police Provincial Office Director, Police Colonel Leo Pamitan. Sunod rin kay Ganzon, ining duta ang lote, ginbakal ni isang local government sang Hirabaan, kag ginsaylo nilang titulo sa pangalan sang PNP. Kay ang pagpatag din ni Ganzon, hindi mag-download sang pondo ang PNP headquarters kung wala nakapangalan sa PNP ang titulo sang isa ka lote Action Rex. Era mo na ma-determine nila nga pwede ni patukuran sa isa ka Type A standard building sa PNP. Ining lote actually nagalapad sang 600 square meters para lamang sa building sang PNP. Pero kung according to kay Ganzon, kung lantaw ng area, pero ito sa kalapad, kaya ang ideya sa nidiri, dogin distribute o kung ginibutangan sa alokasyon, ang ibang mga ahensya sang gobyerno dra sa banos sang Hirabaan, nga posible na patukuran dra. It's either nga BFP o ibang pagid yung mga agencies, Action Rex, especially related sa mga emergency responses. So ang bagay ni Ganzon, sa ilang bahin dra it takes around 10 months o kung napulo ka bulan antes sa manatapos ang construction siling bago nga building sang Hirabaan na PNP. Yari si Police Major John Ganzon, ang hepe sa Hirabaan PNP sa ating interview.
Bali, sir, para sir, national, sir. Bali, sa Pilipinas. Sir, ang pagkabalo ko na, sir, itong mga 10 na, sir, mo. Sa standard, sa municipality, bali, budgeted na sa national. So, may counterpart lang sa local, ang sa processing sa titling. Ay, proseso sa subong hindi magtupod ang national budget sa Philippines. Unless kung hindi sa title kanya in the name of the example inubahan ng PS ang pinakatitulo sila. Tapos sa mga iba ng requirements like mga soil test, mga building permit, mga land tax, mga basta mo ng sa counterparts ng local. Bali sa sir, sa building plan sir, nasa 600 square meter na ang iyasang. Actually, kumatihan si Police Major John Ganzon, ang hepe naman siyang hinubaan ng PNP ng Ambalya, 10 million allocate nila, pero in terms ng exact amount, daw wala gisa sa ideya, Paksara KT, yan Regional Logistics and Supplies, yun sa Pro 6, ang nag-preparar o kurabi nag-igutar sa nga pag mga proyekto dira sa may Hinubaan Municipal Police Station. Balik na gikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo, Aksyon John Diaz. So nasabay ko na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinaksyon na John Diaz. Balita gikan sa Nokpo. Standby na aksyon na Eric Magbanwa. Kagangato siling mga out-of-town reporters. Terahon tayo na dugay-dugay. May tisianay. Kulang balangi mo siling alawasang... Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon. Ayos, may lang pagpamati kay Marilo Varon, Diding Alojamento, Locnicor, kag tamyaw lang patanaw family dira sa Ares Villa Carlota, no? Rona Rida Chaba, Laswa kag Kasag Amon Sudan, wow, kanamits na Rona Rida Chaba, no? Jan Serna, may lang pagpamati, tamyaw ko lang da sila ni Dario kag Terso sa Iko, maayo lang nga pag-monitor, salamat gid. Dining Iko, boss Jan Serna, no? Ayos, Konilaparan sa Pandanon DSB, at Iya Kimiriman, Reflores Baryoga, Christine Minyes Villalobos, Evelyn Sinaon sa Barangay Alihis, Omalumina, Vergara Hieronimo, shoutout lang da kay Linda Perez sa kag Carmela Lacbanyes, Jonaline Vargas kag Andres Perez ang Purok Taytay, Barangay Valladolid, no? Barangay Mabini, Valladolid. Inday Plaza, Angelo Minolteo, no? Angileo Mo Minolteo. Ay perti si ang Angeleo Minolteo. Ayos, Pelton Lipora, may lang pagpamati sa Pasay City. And Cativer sa kay Lorna Dilencia, may lang pagpamati sa Cadiz. No? Karen Miraflora, may lang pagpamati kay Manong Kerwin kag Mercy Miraflor sang Barangay Tangub, si Karen Miraflor ini. Ay, puertia. Karen, salamat gida, Karen Miraflor. Ayos, sa ibang panaton nga mga kaksyon sa gay Sugar Spices Alba Honeybee. May lang pagpamate sa mga aquadrips kag kay Lourdes Torres nga nagapamati, salamat gid subong. Halin sa kay Sugar Spices Alba Honeybee ang pagpanamyaw. Sige, daligid lang mga kaksyon, standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga passing para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo nadulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga Balita, banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banak, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na dali sa atong sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa 11 ng aton oras 111. Ay tatlo kawan na. Sige Kaduan taning balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Inimay kang tanan sa Bacolod City Police Office Director Colonel Marter nagapating ang sunod-sunod lang nga shooting incident diri sa syudad sang Bacolod posibleng tikaymuan sa nagailinaway nga grupo sa droga no mut kung paano rin tambagan sa mga kapulisanta. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Eric sa Duhagid, Subong, no? Duhagid. Duhagid ka? Ang pabuto. Abdi ko kung duwagid ang natumba na. Ayo di purma. Ang aton nga pabuto, no? Ate God, ano ina? Secret. Okay. Daw gayom-yom to ginang isa mo lingya secret lang anay Ganay, no? So mo nga aton nga pabuton nga duwa Aksyon Rex, Ate no? God. Duwa nga aton pabuton sang tanan, no? Amo na da ang tirada, no? Daw ginabitin mo ako. Sige lang bala, amo ginaya basta may palabuton. Dayman. Okay. Para makayuhom-yuhom ka rin, no? Pero pagkabi, grabe ang date ni Marie Kwan, eh. Nagaro chibog-chibog kami to ang ginagmaya. Ibsan pa, no? Maulian ang gasto ni Marie, no? Abi ko yung madugangan ang gasto. Ayo di purma. Para ma-ripanan, no? Ang gasto ni Marie Janet, kagabi mo. Okay, So, iya ka sa gabi, taya mo. So, para nga mabalik, i-ripanan na Marie, no? Laban, eh. Relax na Marie, kay sagot ka ni Parilex Cantong, no? Sagot ng piyo ka ba? Ayo di purma. Ang laing kung wala ka karon iripan, bataklog kagig kakaldiro. Tugay-tugay, ma-teksasimo niya, no? Tupahan ba niya? Laban, eh. Laban ba ikaw, gid? Why kagig gaw? Gahalo. Ginabuking mo. Sige na kaya mo gina nga itong kapalaran, no? Sige lang Mo gina ipasan. Mo gina. Kaya tupak, so Rex, no? Laban. Isang dugay, basta ka tupak. Laban eh. At least may pintahon kita, no? Pintahon do piho. Ayo di purma. Tinano na ang pabutyag ni Colonel Market Martet dason lang nang aton nga panamyawa kay do kalanganan gid ko simpo. Galeti kapati si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir
ang ining sunod-sunod nga shooting incident nga nagluntad sa sining bulan sang Hunyo, posible kay moan sang mga grupo nga naga-ilinaway kung transaksyon sang droga ang pahagambalan din sa syudad sa Bacolod, Action Rex. Di base sa datos sa Action Radio, siyam na kakaso sang shooting incident ang nagluntad din sa syudad sang Bacolod, pero siling ni Colonel Thomas Joseph Martir sa mga initial nga pagpangusisa nila ang kalabanan diri nga involved sa siling shooting incident may angot sa droga Action Rex. In fact, may duha ka mga kaso sa shooting incident nga posible mapasaka nilang kaso within this week. Atong kaso nga paglutang sa barker sa area sang Purok Langis, Barangay Banago, ang ining paglutang man sa isa ka biktima nga tricycle driver sa may likod sang Dragon Lodge Balas sa Barangay Singkang sa Syudad sa Bacolod, Action Rex. Ang ginapasiguro na ni Colonel Martir nga wala nila ini ginautatan nga masulbar ang matagaan solusyon ang mga kaso sa shooting incident sa may Dakbanwa sa Bacolod. In fact, sining karon lang nagkonfirmar man sa ato ni Colonel Martir nga nakabato sa Action Rex ang direktiba. Pagintawagan gid siya ni Colonel General Pintungbong pabakuron gid ang gitawag nga Police Visibility Patrol ang checkpoint operations especialmente sa mga nagamotor kagtagaan gid sa solusyon masulbar ang mga kaso sa shooting incident sa Dakbanwa sa Bacolod. Grabe man iyang tiniruhaya kay tumbang halos kalabanan di from month of June daw terrible na anong sitwasyon ni man. Tungali na nga balik kay Martel posible kung ako kay Colonel Marter sampulan man niya ho para nga maunta. Sampol nga dakpon or madakpan. Natural na. Oh, kung sampol ya sa kun ano da, basta sampol lang sir ah. Pula lang sir nga madula man sila bla. Sila mag sige pa no. Udo ka budlay man nga sitwasyon eh. Hindi pa sa malipod na ang kalabanan sa involvado diri sa sining drugs. Kalamanan nga nakalamatay may angon sa droga mo. Di pa ang pinakauli ng insidente kagabi may na-recover nga droga sa biktima to sa gindala sa may ospital di ho. Oo, may na-recover nga droga. Sa barangay 31. Oo, kagabi. Action Rex tayo muli ang outcome sa investigation. Hindi naman tulog gagamit siling sa asawa to. Si yaman na claim Action Rex. Hindi mo naman ugid yung banay, bisa nagahimo, panamo na kung kaysa. Sinarespeto tanaya palayag sa pamilya. Kasi mo na yung guwaya sa investigasyon sang polis naton mong. Sini ka na, Martel, posible sila rin ka ilinaway, bagot ka number 1, posible nga lansyahan na sa transaksyon. Or if not, inasuspitsuhan ang kada isa kag isa na mo man ang nagapanugid sa pulis nga nagaresulta sa milyon ka pesos nga recovery sa droga diri sa may syudad sa Bacolod, Action Rex. Muna pagpati ni Colonel Martel ko sila base kon pati ni nga ginalabugay kadi sa imo pagpungko. Sisi ako ni Action Rex hindi man na malayo sa tigi. May posibilidad man nga labugayon nilang Bacolod para ma-relieve ko di kag maisla naman sa Bacolod diri nga hepe nya tipo ko na mo ng plano nila. Okay man lang natani pero ambot lang kung labugay na sa part ni Colonel Marter kung sila lang ni nagakuanay man iban hoblaw. At ang pa ni Marter kung labugayan ko nila ila naman ang importante nga obrahon ko ng trabaho kuya. Muna nga balik kay Marter kung ginalabugay nila kuya kinatangwaan nila dili makakas ko sa Bacolod City Police Office tibihit ila man na ako yan dapat ko diya maparilip sa Bacolod City Police Office Action Rex. Siling ko sa base may mga vigilante diri sa Bacolod. Yan daw, may posibilidad niya pero ako yung kapati ko yung ilinaway niya sa mga grupo nga wala nag-intindihan ay sa transaksyon sa droga diri sa may syudad sang Bacolod. Yan si Colonel Martir sa pinakaulihing statement niya ang sa siling asod-asod nga incidente shooting diri sa may syudad sang Bacolod. So far, mo muna natutukan ta, may nag-higo na sa drugs na touch na impact drug operations na kasi nagpinaduanay na sila kasi sila mo lang ang mismo nasuspektan naman itong nag-input to drugs man to so bakit na epektibo nga ito niya. So it could be possible nga sila mo na sila ang inigo ID? Yes, patong sa station 3 no, atong barter wala atong
sila mo lang ganit nag-istorya na ito, yung pagkungko lang to nila ang barker to, nila wala talang ko, hindi na muna to tayo, sila mananag dito. Subot sulingon sir, may angot initanan sa droga ang kalabanan ng insidente sa shooting sir. Mostly reaction Eric sa drugs ni amo mo lang tong suspicion to ang daw wala because nag-dispute man to siya, pag nag-dispute na basta iban mostly drug related. Ang gwasya to sila na nang tinumbahan na igli. Yeah, so di tama na ma-discount, kasi may harap man binabayaran, bayaran nila, pag may manukar, kilo naman na ito nakuha niya rin, basic pa mo ba na, but hinatutukan na malata. Pero hindi na sir sila doon to sabotahe sa part mo sir, gapong ko City Director. Ambot lang, di ko mo na ma-discount action Eric, but kung amo na nila gusto nga sabotahe, wala man po yung naman ang perception. Ang aso-aso ba sir nga apprehension sa Shabu ba na basi it could be possible nga basi ginahimo nila ni para nga marilip ka sa pwesto, Colonel? Yes, absolutely. Kung amo na ila, wala man po pa na anytime, willing man po pagkakita sa atong paso na mo na ila. Aksara si Bacolod si Director Police Colonel Thomas Joseph Martir ato sa nga BCP o Director diri sa may syudad sang Bacolod. Ang inyong kaakson sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbolo, report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ulay hununta na yung balita ni Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. 51 anyos nga babaye ho, may kaso nga 2 counts nga pagpangawat, naresto sang kapulisan. Yari ang countdown sa report. Upod na kay Aksyon no Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex, gihinda ko pag-isa ka babayi sa kaso nga duha ka counts gid sang thief o kon pagpangawat. Ini ang ginaresto pagi sa warrant of arrest nga gipapanaog sang duha tanan ka mga korte. Kapon mga pasado alas 3 ini si Arlene Ruho Damian, 51 anyos sa edad, kag residente sang Hacienda Mercedes sa Barangay Luna, siyudad sang Cadiz. Kag ang report, duha ka mga korte ang nagpapanaog sa iya sinisang warrant of arrest served ng Day Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi upod man ang Deputy Chief of Police si Police Lieutenant Alfonso Presia. Ang kaso nga ini nga theft ang una diri ang ginpapanaog ini sang MTCC sa gipapanaog action rex ang MTCC sa siyudad sang Silay nga ini ang permado ni Honorable Judge Abraham Bayuna, ang presiding judge sang permado ini ni Honorable Judge Yunes Guansing, presiding judge sang MTCC sa siyudad sang Silay. Kag ang isa pa gid ka kaso ang permado naman ni Honorable Judge Abraham Bayuna, presiding judge sang MTCC sa Branch 7 sa siyudad sa Bacolod. Now ang report nga inisya gidakop diri sa may siyudad sa Cadiz matapos ibaluan nga tiari man siya diri sa area. Wala mapayag kung pila ang iya sini nga transaction rex, pero sa karon nagapabilin pa siya sa bahin sang PNP Custodial Facility diri sa may siyudad sa Cadiz. Sa aton sini nga mga kaaksyon nga mahilig magkape, liwat kita nagahatag sa inyo sang recommendation. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon.
Siyudad sa Cadiz para sa aksyon BBB program. Ini sa aksyon Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Roger Gotib. Live extension na vitamin D3. Tamang serbisyo. Sa iluhan tanang balita ni Akson Nelson Patinio, kaso nga parisaydo nga ang posible at tubangon sang tatay nga nagkapatay sa iya anak ko sa Banwa sang Calatrava. Sa detalye sining balita, we have Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Action Rex, ginapreparar na sang Calatrava Police ang kaso nga igapasaka batok sa isa katatay nga nakapatay sa iya sini nga anak tungod sa pagutod sini isang kahoy nga Jimelina sa Sitio Akpan, Barangay Maslow, Banwa, sang Calatrava sang tinalikdan nga Hunyo 18, las 10 ang aga sini nga tuig. Ang sospitsado ang ginkilala sa kay Rebico Bini, 63 anyos, separado sa asawa kag may 8 ka mga kabataan ang residente man sa nasambit nga barangay. Sa interview Action Rex ang Action Radio damlag pa, ginapahayag ni Rebico Bini nga ini siya ang nagapanglimpyo sa iya sini nga katubhan kag ginpangutod ang punuan sang Jumelina nga nangin rason nga naakig ang iya sini nga anak nga si Carlito Bini, 42 anyos, may asawa kag pumuluyo man sa nasambit nga barangay. Sunog pa sa tatay Action Rex nga una nga ginlabo ini siya sang iya sining anak kag naigo sa nawala nga guya kag wala man nga kamot kag nakatras kag nakabalos labo sa iya sining anak nga naigo sa tiil. Ang biktima ang ginkilala sa kay Carlito Bini, ang ginadala sa Calatrava District Hospital, ang ginpronunsyar nga dead on arrival matapos ngayon ang nadulaan sa dugo. Samtang ginapahayag ni Police Major Lumiain Lidawan, hipis ang Calatrava Police nga ila igapasaka ang kaso buwas nga adlaw sa korte kag ginaulat na lamang ang asawa sini nga si Rosila Bini nga magaperma sa iya sini nga affidavit karon nga adlaw. Yari ang dugang nga pahayag ni Police Major Lumiain Lidawan sa interview sa Action Radio. Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig. Ang latest update po is nag-execute na po ng complaint affidavit si Rosila Bini Sarcon, yung asawa po ng victim natin. And kompleto na po yung requirements for filing na po yung case of parricide. Ang pahayag ni Police Major Lumiain Lidawan sa interview sa Action Radio. Report ikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patinio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson Nelson Patinio. Kaduanta na si Aksyon Vidya Pasible on standby siya sa Banwa sang Isabela. Ini may kang tanan sa suspect lang nga nagbuno sa iya bayaw ho sa Banwa sang Isabela.
pasakaan man sang kaso sining adlaw. Yari ang countdown sang report ni Action Vidya Pasible. Action Vidya. Action Rex nakatalana na nga pasakaan sang kaso sining adlaw Lunes, Hunyo 20 tuig 2022 ang suspetsado nga si Mark Palma, 38 anyos, kag residente sa Barangay Tinungan, Banwa sang Isabela. Sunod sa pahayag ni Police Captain Joseph Partedas, hepe sang Isabela PNP sa interview sa Action Radio, ginapreparar na sining adlaw ang kaso nga physical injury nga gapasaka batok kay Palma. Matandaan nga ginbuno ni Palma ang biktima nga si Rowley Solano, 46 anyos, sakta alas 7 sang gabi, tinalikdan nga Hunyo 18 siniman nga tuig sa may bahin sang Hacienda Enriqueta, Barangay Tinungan sa nasambit nga Banwa. Sandig sa investigasyon sa Isabela PNP, nag-ugat ang pagpangbuno matapos kinahambalan ni Solano si Palma na hindi mag-agi sa main gate ng balay sini, kundi mag-agi lamang sa kilid ng balay. Rason nga naahig si Palma kag binbuno. Kaginbuno si Solano, kag gining naigo sa iya siningat siyan. Gilayon nga gindala si Solano sa isa ka ospital sa Bacolod para sa nagakaigo nga pagbulong. Sa karon, nagkahunong si Palma sa kustodiya sang kapulisan para sa nagakaigo nga disposisyon. Ini ang inyo ka-aksyon, Action Vidya Pasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na VG Pasible balita gikan sa 5th District. No? Sa mga kakson ta, constipation ang problema na naton mga kakson. Ariyo, constipation. Amo isang ilo-ilo, isang tanan nga mga diseases mo. Evergreen Herbal. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa unpermitted. Kalagad, pasensya ginang way ta malabutan way ta matamyaw kay daw ka piki tigidtas ang orasan naton mga kaaksyon, no? Manong balik ang inyo sining palatuntunan buwasa kita-kits kita mga kaaksyon diri sa Aksyon BBB. Nagagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life sunod na sa Dirigidamang Madugay. Ako ang inyo si Kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita. Banat.